May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga ng pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadunong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubati naman kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Napulo ka mga eskwelahan pinutdan sa kuryente samtang nagaklase si Neco. Nagsiling nga miscoordination ang natabo. Isa ka NPA patay, duha ka Army pilason kag isa ka civilian pilason sa encounter sa Mamaylan City. Misis kag iyang lover nadakpan sa akto nga nagapakighilawas, arestado. Search and retrieval operation sa missing nga 50 anyos nagapadayon sa Kawayan. Kag sa Good Vibes kanta nga nagapabati-bati sa mapapili sa barangay elections trending. At ang kabit mo dyan, tumira, wilir, punta. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA kag ITCZ ang padayon nga magadala sa nga pag-ulan sa Visayas. Las 10 kaina ang low pressure area ang yara sa 75 km southeast sang Cuyo, Palawan. Ang LPA ang nag-upod sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ nga nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas nakip ng Negros Occidental kag syudad sa Bacolod ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may dala nga mabaskog nga pag-ulan kag pagpanaguob bangod sang LPA ITCZ. Ang LPA ang ginapaabot nga mangin isa ka bagyo sa sulod sang 48 oras. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin ang mabatsyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon ang mangin makanay tubtub kasarangan. Ginapaandaman ang mga nagapuyo malapit sa baybay kag suba sa posible pagbaha kag ang mga nagapuyo sa kabukiran sa posible naman nga pagtiphag sang duta. Sa number 9, napulo ka mga banwa ang sunod sa Negros Occidental ang nagsuspindi sa klase sa bunga adlaw bangod sang orange rainfall warning o kung mabunok nga pag-ulan. Nalakip sa mga nagdeklara sa suspension of classes sa tanan nga level amo ang Bacolod City, San Carlos City, Ibi Magalona, Victoria City, Pulupandan, Talisay City, hasta sa Senior High School, Himamaylan City, Silay City, Kabangkalan City, Hinubaan, Cavite City. Pero sunod sa DepEd Western Visayas, nagdeklara man sa suspension of classes ang LGU. Hindi man lubos nga apektado ang klase, bangod nag-shift ang mga eskwelahan sa alternative delivery mode of learning, kasubong sa online classes o kun ayhan sa module. Sa datos nga gin-release ng DepEd Western Visayas, 33.94% sa mga public schools sa bilog rehiyon ang nag-shift sa alternative delivery mode of learning. Nagakasayuran, sunod sa kay Hernani Esculiar, nga spokesperson sa DepEd Region 6, nga sa 4,048 ka mga public schools, 1,374 ang nag-shift sa alternative delivery mode of learning. Sa Negros Occidental, Silay, Cadiz, Victorias kag Mamaylan Division, sunod sa DepEd 6, may 452 ka mga eskwelahan ang nag-shift. Sa number 8, sa Banwasang Kawayan, ginpatigay ng search and retrieval operation kasunod sa report na missing nga babayi matapos nga maanod. Sunod kay Louie Lagulaw, ang pamuno sa DRRM Kawayan, nakabato ng ilang nga talatapan sa tawag gikan sa kagawad sa barangay Gilhungan sang kagabi para mabuligan ang ginasiling na anod nga babayi sa suba. Kagabi mismo nagpatigay sa operation sunod kay Lagulaw upod sa mga rescue units sa Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard kag Kawayan Mountain Tigers. Pero napaslawan silang makitaan ang natungdan. Nag-resume subong nga adlaw ang operation upod na gani ang pulis, pero as of press time wala pa makitaan ang babayi. Hindi pa mapatod ang lubos nga impormasyon, pero ang inisyal nila nga nabaton sunod kay Lagulaw amo nga may gamit nga naanod ang babayi kag iya nga gintinguhaan nga makuha ini kag siya ang naanod man. Natabong insidente sakop sang Sitio Payong. Sa number 7, isa ka teacher kag iya lover, arestado matapos madakpan sa akto nga naga pakighilawas.
Arestado ang isa ka 26 anyos nga public school teacher kag 30 anyos nga lover matapos madakpan sa akto sa otoridad nga nagapakighilawas sa balayban mismo sa Manunudlo kagabi sa Gihungan City, Negros Oriental. Sa report sa PNP, nagpadulong sa police station ang bana sang teacher para i-report nga may persona nga nakasulod sa ilang nga balay. Sa ginrespondihan sa pulis, naabta ng amo nga persona sa sulod sang kwarto kaupo ng teacher nga nagapakighilawas. May video nga ginpakita ang mister nga makapamatuod nga may madugay na nga relasyon ang iyang misis sa amo nga lalaki gani. Ginakop ang duha kag ginahanda na sa karon ang kasong adultery batok sa ila. Sa number 6, isa patay, duha pilason sa rambol sa baylihan sa Cadiz City. Isa ka persona ang patay samtang duha naman ang pilason sa nagluntad nga rambol sa baylihan sa covered court sa barangay Kaduhaan sa siyudad sang Cadiz sang Martes. Ang napatay amo si Jupeth Teruel. Pilason naman ang iya utod nga si Romart kag isa pa kay yara sa baylihan nga si Jerry Caniete. Sunod sa PNP, lunsay mga hubog na ang biktima kag suspect kag nagsinuyaay rason kun nga nagluntad ang rambol. Nag-agom sang pilas tugas ang pagbuno si Jupeth nga amo ang nagresulta sa iya sini kamatayon. May yara na sa karon sang ginalantaw nga suspect ang PNP. Sa number 5, NPA patay duha ka mga soldado pilason kag isa ka sibilyan na sa labat sang bala sa nagluntad nga encounter sa Himamaylan City sa kahapon. Isa ka ginaligar katapos ang New People's Army ang napatay sa nagluntad nga engkwentro kahapon sa Barangay Buenavista sa Himamaylan City. Wala pa makilalang tubtub karon ang napatay. Sunod sa kay Lieutenant Reynante Humukan, hepe sang Himamaylan PNP. Duha man ka mga soldado ang napilasan sa engkwentro nga naglawig sang tubtub 20 ka minutos. Ang mga pilason amo sanday PFC Daniel Reyes kag PFC Jonald Dumagat. Nasa labat naman ang isa ka sibilyan nga si Maria Fe Kabuktolan. Apang kibyas lamang sang bala ang igo niya suno sa pulis. Nagapadayon pa karon ang pursuit operations sang Philippine Army. Sa number 4, draft sang joint venture agreement para sa public discussion and deliberation ang natalana nga ipagwa sa madason nga semana. Ang pagtalana sang shares, assets kag liabilities pati na collectibles sang Central Negros Electric Cooperative pila lamang sa mangin kaundan sang ginadihon nga joint venture agreement sa tunga sang distribution utility kag Ignite Power. Sunod kay Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, nangin maayo ang dalagan sang due diligence sa tunga nila sang Ignite Power. Gani ginapaabot niya nga sa madason semana magagwa na ang draft sang JVA nga natalana para sa public discussion kag deliberation. Samtang grupo sang Amlig Kuryente kag katapos ang Responsible Supervisory and Confidential Union of Employees ng Seneco nag-file na sang opposition sa mga natungdan nga ahensya agud mapunggan ang JVA. Nagapati sila nga mas maayo nga magpabilin bilang cooperative ang Seneco bangod hindi man makabenepisyo ang mga konsumidor kung pribado ng kumpanya ang magadumala sa distribution utility. Sa number 3, duha ka mga agriculturist once ang Office of the Provincial Agriculturist ang ginapanaugan sa show cause order. Ini may angot sa missing nga masobra 700 ka mga bags ang abono sa bodega sa Barangay Tabunan sa Bago City. Ginapasabat sa Joy Cardinal kag Hermenegildo Basilio nga mga in charge sa bodega sa Rice Processing Center sa pagkadula sang 789 ka mga bags nga nagabalor sang 2,367,000 pesos. Sa show cause order nga ginlagdaan ni Provincial Administrator Fernando Diaz October 18 sang maga-withdraw kun tani sang abono nga na-allot sa ila ang banwa sang Kawayan pero wala na tigayon bangod wala na sa minabilin pa. Ginapasabat sila sa sunod sa 5 ka adlaw humalin sa pagkabato nila sa show cause order. May 2 na bato ni Cardinal ang show cause order kag Abril 28 naman sa kay Basilio. Sunod sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr.
wala na malakip sa show cause order ang security personnel bangod ang ilang mga katungdanan ang pagbantay man lang sang perimeter sang amo nga lugar. Gintiguan naman sang DJ Cas Negros nga makuhaan sang ilang nga bahin ang duha pero as of press time wala sila makasabat sa messages nga ginpadala. Ang security, di manggid masyado kilala isuan show cause considering nga ang may-ara gidya custody kag possession sa mga fertilizers ang personnel sang OPA at the rice processing center sa Barangay Tabunan. Ara sila gyapon sir sa OPA, sir, KT, of course this is still a notice to explain, no? Wala pa man formal charge or anything, so wala pa man kita may na-issue nga any preventive suspension order. Sa number 2, pamuno sang Committee on Transportation sang Konseho ang nagapati nga hindi lubos makaapekto sa syudad ang pag-untat sang biyahe sa pila ka mga transport organization sa Lunes. Hindi magupod ang katapos ng S2 na konsentrong samahan ng mga Chuper at Operators Negros kag Federation of Bacolod City Drivers Association o CONFEBACDA sa panawagan sang ilang mga kaupod sa transport industry para sa pag-untat biyahe sa Lunes. Gani nagapati man si Councilor Al Victor Espino, pamuno ng Committee on Transportation and Traffic sa Konseho, nga hindi man lubos maapektuhan ang syudad sa ginaplanong nga strike. Luwas sa mayoriya sa katapos ng grupo sa traditional jeepney operators kag drivers, magabiyahe man ang kapin 500 ka mga modernized jeepney. Ang Bacolod Alliance of Commuters, Operators and Drivers o kun United upod ang United Drivers and Operators Center o kun undok kag Negros Bacolod Transport Coalition nagapanawagan nga ma-abolish ang City Ordinance 966 nga naga-adopt sang Local Public Transport Route Plan. Sila mag-rally sa tubang sa Bacolod City Government Center sa Lunes ang aga, kabahin sang paglunsad sang pag-untat biyahe. Nag-aandar, the jeepney modernization program will still go on. Because at the end of the day, kapilatan na ni-explicar, at the end of the day, ang LTFRB niya ang nag-uula sa me, no? Not the city of Bacolod. Ang ato na ding role was to adopt by way of an ordinance. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Napulo ka mga eskwelahan sa Bacolod City wala makabayad sa ilang bill na utdan sang kuryente. Pamunuan sa Central Negros Electric Cooperative nagpatag nga may miscoordination nga natabo. Amukon nga nautdan sa kuryente ang mga eskwelahan samtang nagaklase. May report si Nico Delphi. Nakibot kag nabalakang pamunuan sa napulo ka mga pampubliko nga eskwelahan sa Bacolod. Sang nang utod sang kuryente mga lineman sang Central Negros Electric Cooperative Miyerkules sang aga. Inisamtang nagaklase pa ang kadamaan ng mga eskwelahan. Suno kay Arnel Ariola, principal sang Bata Elementary School 1, nga isa sa mga nautdan sang kuryente. Nagalabot sa 600,000 pesos ang ila arrears. Nalakip din na konsumo nga supply sang kuryente nga wala pa mabayaran sa nagpeak ang pandemic. Ang eskwelahan ang isa sa mga gingamit nga quarantine facility sang syudad. Siguro, matyaga ko previous na during sang ato ang pandemic. Pero wala pagid na buhinan. Kay one, during that time, ang bata, isa man sa mga facilities. Ang agreement na di, actually from January to September, chargeable na siya sa kwan, sa city, sa school, SEM, Sa school board school or board, special education fund. Ibuhin so na. dapat. May budget ginaya ang syudad. 40 Pagka million. October, November, December, chargeable na sa amon. So, Kami na nagabayad through ang MOE. Bisan si Mayor Albi Benitez nabalaka kag nanawagan sa pamunuan sang Seneco kung nga natabo ang pagpangutod sang kuryente sa mga eskwelahan. Duwa diri mga high school gani kaina samtang nagasapol ang pamunuan sang utility firm upod sa katapo sang school board isa-isa man nga ginbalik ang supply sang kuryente sa mga eskwelahan. Patag ni Seneco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore, mayara sang miscoordination amukon nga natabo ang pagpangutod sang kuryente. Nagpasalig sila nga hindi na ini masulit pa. May miscommunication lang is coordination, I think, I would say. No? And I'm so glad that the mayor has proactively addressed this immediately and had this meeting called, and we were able to settle things. Matabo pa niya attorney nga biga klase. It will not happen again. No? Not in the time of
Mayor Alvin at in a time of whoever is sitting here. Basta magagihol lang atong sistema kag coordination among it. We will be dedicating an office from Sineco to really fast track this. Nga hindi ni matabo. Iniman ang luyag matabo ni Councilor Al Victor Espino nga pamuno sang Committee on Education sang Konseho. Iyagin pahayag nga handang syudad nga magbayad sang utang ilabi na ang na-accumulate nga delinquent account sa mga public elementary school sang syudad. Ang obligasyon sa siyudad sa Bacolod are elementary schools. Ang high school have their own, may kaugalingon ni sila nga MOOE. Ang natabo was may ara iban nga mga discrepancy sa billing, may isa gani ka bulan nga wala pa nabato naton pag ituod nila. So it's as simple as ang billing. Ang iban wala pa nabaton, ang iban ang billing late billing inang pag-abot sang natalana nga adlaw or last day amo man pagpadala or na-receive sang aton nga City Hall ang billing. Sa record sang Seneco, nagalabot sa 1.9 million pesos ang due sang syudad na lakip na diri sa napulo ka mga eskwelahan nga ginasettle naman karon sang syudad. Ini magluwas sa kapin 287 million nga utang sang LGU sa Seneco humalin pa sang 2011. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, trending karon ang music video sa mga kanta nga nagapabati-bati sa mga nagakampanya para sa barangay kag SK elections. Yari ang pila sa mga kanta sa report ni Romeo Subaldo. Masako na ang kampanyahanay sa mga barangay sa mga magapapili sa posisyon sa barangay elections gani ang mga kanta parte sa mga kandidato sa barangay trending sa social media. Sa Reels ang Pinoy parody Just for Fun, gitawag na theme song sa mga madalagan ng iningang music video. Kanta parte sa mga mapapili nga wala tuo nga nagapromisa. Hanggang ngayon ay di pa nabuo, walang katapusan ang pangako, magpaoto na naman din tayo. Patubig sa baryo, tanan na lang ginapromisa, pero natapos lang ang eleksyon, nga. Kung sila raw ang ating iboto, uunlad na ang buong baryo. Kauswagan sa barangay, ilagi na promisa. Basta numero 1 lang sa inyo nga balota. Basta't wag nyo raw kalimutan, number 1 raw sila sa listahan. Sa video naman sa Rich Nienche TV kang itaguluhan nga kanta para sa barangay kapitan parody version. Istorya parte sa kapitan nga nadalman sa kasino. Lulong na sa kasino ang kapitan sa aming baryo. Lobog na siya sa utang, barangay hall ginawang tahanan. Sa peak sa pandemic, sap din buhinan. Kwarta para sa pumuluyo, iya bulsa ang natupan. Hati, hinatid niya sa tatlong forma, ang natira ay kanyang binulsa. Ang malain sa tanan, kay ang barangay hall gihimo nga ilistaran, misis niya ginpadalagan. Ang magkontra, painitan. Ikaw at ang kabit mo dyan, tumira with earphone pa. Initanan pang good vibes lang kag wala sa may ginatumod nga kandidato. Iyong patakbohin kung mayroong kukontra nito iyong kalabanin. Barb, wala isang specific nga tao nga natumod ang kanta, kundi mga generic, walang observation guro sa public, mga damo provinsa, mga nag-i-style sa barangay hall. Pero may kamaturan ha. Ang iban. Kag Deston Ming, hambas ang COMELEC, kung nagkakampanya sila subong, in whatever form, wala pa magit sa violation. Kaya wala pa mag-start. Officially, nag-start. Kagabi ito mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.